Ang aton nga Dios isa ka Dios sang misyon. Naging misyonero siya bisan sa wala pa magpakasala. Ang aton unang ginikanan si Adan kag sa Eva. Sige na siya sang istorya sa ila, kag sige na siya patag sa ila, sa ilang mga kahimtang. Labi na gid sang sila nahulog na sa pagpakasala. Nagdugang pagid ang kainit sang pagmisyon sang Ginoo sa mga nadula nga katawan, tubtob sa karon kag sa katapusan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunsun nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong. Kagyari sa siningation, ari ang akon isa kaupod, mga kauturan, inisya aton gid masaligan, kay isa kabatikan naton nga manunudlo diri sa CPC labi na sa School of Theology. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carado. Mga kauturan, ang iya sini nga doctoral program is about mission. So, amo ni nga aton gid siya ginimbitar because dako gid ang aton mapaabot sa iya nga pagupod sa aton discussion karon. Dok, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man Dok, kag mayong adlaw man sa tanan naton nga mga tigpalamati sa sining aton nga programa. Kag ako nagapasalamat nga ako ang una nga naimbitar sa sining nga trimestre sa aton leksyon. Kabay pa ang Dios magahatag sa aton sang kaalam nga langit nun nga kita makahangop sang aton nga leksyon, labi na gid sa aton nga purpose nga nag-exist kita diri sa kalibutan bilang isa ka iglesia. Kag ini amo ang aton leksyon karon may tungod sa mission. Amen. Thank you gid, Dok. Sa hindi pa makuturan aton padayonon, aton na idoko ang aton mga ulo. Sa siningation, iyari kami nagapalapit sa imo Ginoo. Kabay pa, nga imo pagidugangan, pagpahatag ang amon mga panghunahuna, kunano ang amon responsibilidad sa sining buluhaton nga imo ginhatag sa imo iglesia. Amen. Kabay pa Ginoo, nga ang balaan nga Espiritu magaupod sa amon dugang patag sini nga klase sang responsibilidad sa amon tagsa ka mga abaga. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Mga kauturan, ang aton sa saran nga teksto, makita sa Genesis Kapitulo 1, Kapitulo 3, versikulo 9, nga nagasiling, apang ang Ginoong Dios nagtawag sa lalaki, kag nagsiling sa iya, diin ka. Kabay pang ang Dios magkapakamayo sining aton nga pagtuon sa sini nga siman. Doc Raf, ang aton nga leksyon is about mission. Ang aton nga leksyon sa sini nga nauna nga simana sa sini nga quarter, God's mission to us, part 1. Okay. Ang mission, hindi lang, Doc, nagsugod sa panahon ni Abraham. Yeah. Sang pagkuha sang Ginoo, pagtawag kay Abraham, hindi lang nagsugod sa panahon ni David, hindi lang sa panahon sang Exodus, pagpagwa ni Moses sa mga katawan sa Ehipto, hindi lang sa panahon ni Kristo. Matrace naton bisan pa dito sa Garden sang Eden. Can you explain a little bit about that? So, mga abyan, ang aton nga title palang daan, God's Mission. So, ini nagapaintindi sa aton nga
ang misyon naghalin gid sa Ginoo. Iya kag iya sa Ginoo. Kag iya ini sa Ginoo sa issue sang aton nga mga scholars pastor kung wala ang iba niya nagapati nga New Testament lang nagsugod kay didto lang ang gospel commission. Yes, oo. Dito lang ang word nga mission, nga gospel commission. Yeah. Pero kanami nga pag hanay sa aton leksyon mga kauturan nga una-una ginapaintindigid sa aton nga ang mission sa way pa nag-exist ang tao ara na kay ini kinaiya sang Dios. Yes. Attribute sa Ginoo. Yeah, character sa Ginoo. Yes. And that's correct. Kag ang Ginoo wala pagliwat, Doc. Yes. Nga bisan nagliwat ang istorya sang kalibutan, bisan nagabot ang pagpakasala sang tao. Ang Ginoo wala giliwat kay God is an immutable God. He does not change. So, ina nga misyon, hindi lang kay nagtuhaw tungod kay reaction kay nakasala ang tao. But that was already planned even before man fall into sin. That's why kanami sa imo punto kay na nga ini nga misyon, iya ni karakter sang Ginoo. Kag iya ni nga buluhaton, nga iya ginpadayon, nga ngiyang tuyo, nga sta kita madala sa sining klase sang misyon. Yes. Yes. Okay. Ari kita sa Sunday, God who reaches out to us. Anong imo natalupang dandere, Doc Raff? So sa wala pa pakpasala ang tao no si Adan kag sa iba. Yes. Sumala pa sa aton leksyon may natabo ng relasyon no kabahin sa Ginoo kag kay Adan kag kay iba. Yep. Kag amo ini ang una gid nga mission sang Dios. Amo ang pag-establish sang relasyon no sa iya nga ginhimo nga tao nga si Adan kag si iba. Kag ini Dok, ang naganaan ko diri is ini nga mission nakabase ini sa gugma. Yeah. No? Kag ang aton leksyon nagambal nga tungod sang freedom of choice sang tawo ginalaw sa Ginoo nga ang tawo sa gihapon makapili kung ano ang iya nga gusto. Yeah. So sa una-una pa lang ang mission gid sa Ginoo gid sa wala pa nagpakasala si iba is to have a perfect relationship Yes. with Adam and Eve Yeah. in the name of love. Amen. O kanami, kay isa pagin nga ako ng talapang daan, Doc Raff. Ang magmisyon ng Ginoo sa kay Adan kag si Iba, nga wala man sila kapakasala. Wala pa sila sala. Pero ang aton nga leksyon, kag ang punto nga makuha naton sa balan kasulatan, nga ang plano sang Ginoo, nga ang nagamisyon ang Ginoo sa kay Adan kag sa iba bisan wala pa sila pakasala tungod kay gusto sang Ginoo nga magtubo gid sila nga magtubo sila sa kahimtang sang ilang pag-alagad sa Ginoo. So ang gusto sang Ginoo nga ang relasyon nila magdugang kag mag-increase pagid ang pagpakabalaan kag kabalaan ni Adan kag na Eva. So amo na nga ang misyon bisan sa wala pa sa kasala sa Adan kag sa Eva, ara na kay duna na nga karakter Yes. sang Ginoo. Sa aton. Ti labi na gid nga sila natapos pagpakasala. Yes. Nagdugang pagid. Yes, Doc. So aton matun-an nga sa dira nga nagpakasala si Adan kag si Eva, didto na nag-shift na ang meaning sang mission, no? Yeah. Ang mission sa Ginoo in which at this time iya nagin aplikar ang implement ang ginhambal sa Episo kapitulo 1 bersikulo 4 nga ini nga klase sang misyon amo ang pag-redeem sa tao Yep. nga design na sa Ginoo Ngani. sa way pa gintuga si Adan kag sa iba and even before the foundation of the world siling sa Biblia. So sa dira nga nagpakasala na si iba gin-implement na ini sa Ginoo. Yeah. But ang word implement na mian ko daw. O hindi kay gin-rescue ka ginliwat sang Ginoo. Sa aton pa kun implement ara na. Ara na daan kag gingamit lang. And then ini nga pag-implement sini nga misyon. Okay, gin-gird, gin-diretso, gin pa sa dagahay sa kaluwasan sang katawan. Yes. Yeah, kay ti ang nadula ang katawan, nagseparar na. So, ang misyon nagdako pagid ang iyang scope because it is not only the development
of the character of human being, nga amo na ang design sa Ginoo sa wala pang sala, but more than the development of character is the salvation coming from sin. Yes. Yes, and that's correct. Ari naman kita, the God who longs to be with us. Yes. Sa balik tayo, gamay lang gidok, no? Yeah, So, dito na, kay namin ning punto, balas ang Genesis chapter 3, verse 9 Yes. to 15. Oh, nga, nalipatan ko. Yeah. sa dira nga nagkasala si Adan kag si Eva, ang Dios amo ang nangita sa ila una-una Yes. gid. Amo ni ang karakter sa Ginoo, amo nang the best kaayo nga punto sa karakter sa Ginoo bilang isa ka misyonaryo nga Ginoo. God is a missionary God. Yes. Nga amo ang namangkot Adan, Eva, diin ikaw. Diin, oo. Kag sumala sa atong leksyon, hindi ini pamangkot nga waay nakabalo ang Ginoo kung diin sila. Or let's say ang specific nga location ni Adan kag ni Eva. Ang atong leksyon nagambal nga ini nga pamangkot painchindi ini, nagapamangkot ini kung diin nga state nakaroon si Adan kag si Eva. Oo. Ito nga ganun. Dawa self-awareness. Yes. Hindi nga sila nga, way kabalong ginukundiin sila. Pero, gina-pa-aware, gina-pa-bugtaw sang Ginoo si Adan kag si Eva. Nga konselong ko ba, te, kamusta ka na? Dawa mo na, kamusta na kamo? Oo. Pero ang gingamit, diin kamo. Diin ka mo. But ang ideya, kamusta na kamo subong? Na, kay ti, nanago na sila mo. Kamusta na ang inyong Sitwasyon. ang aton relasyon? Yeah, Kay siling pa sa aton leksyon, Dok. Why kasipot si Adan kag si Eva mo? Sa ila nga dati nga dati sila permi sila ga updanay mo. Permi sila ga lesson sa Ginoo. Ti why kasipot absent si Adan kag si Eva. Yeah. So ginpamangkot ti kamusta na, ano nang relasyon ta? Ano na nga mga pamangkot? Yeah. Kag luwas sina iya pagid gintagaan sang responsibilidad. Gintagaan niya obra si Adan kag si Eva. Amo ni ang Genesis 3, 14 kag 15. Nga I will put enmity between you. Tagaan ko kaso ayon ikaw kamo kag ang manog. In other words, gintagaan na si Adan, ginkomisyon na si Adan kag si Eva. Nga you have now the work. Mayara na kamo trabaho. Nga magbantay, magmatngon kung sa Cebuano pa, magpakigsuay sa darkness o kon sa pangontra. And this is considered by missiologists like you as the first mission. As the first after sa sin. Genesis 3 verse 9 na gitawag ini nga una nga gospel. Yeah. Ano? Una nga maayong balita. Maayong balita. Maayong balita. Now, ari kita sa Monday. Okay. I will establish a covenant. Ini na sa panahon ni Abraham. Pagtawag sa Ginoo sa kay Abraham nga sila nga Abraham, gwa kamo dira kay himuon ko kamo. Amo nang word namnimian ko ni sa English nga word, I will make you. Yes. Yeah, tidamo na I will make you a peculiar nation. I will make you a blessing to other nation. Yes. I will make you a kingdom of priests. Yes. Can you add some more? Ganahan gid ko sang pagplaster sang author, no. Sa Sunday, the God who reaches out to us, Ginoo nagauna. And then ang sa Lunes naman, ang Ginoo nga gusto makig-upod sa aton. Actually, pagkatapos nag-start gid diri sa pagkatapos ang anaw, Dok, nga after nga gintukod sang mga ninimrod kag mga tao ang Tower of Babel, nagalantaw ang Ginoo eh. Nakabalo siya, nagalantaw siya kung ano nagapangitabo sa syudad. So, ang Biblia nagambal kung imo basahon ang narrative nga ang Ginoo gusto niya gin-usisa niya, gin-panaogan niya, kag gin-usisa niya kung ano ang nagapangitabo dito sa Tower of Babel. So ang Ginoo amo ang gusto makig-upod, no, sa tao. Ari gin-mention ang tanan nga mga names nga sa diin, ang phrase bala nga I will be with you. Yes. So that you will know that I am your God. Natabo inis panahon ni Abraham, ni Joseph, ni Moses, kag ang final nga katumanan sini sang ginatawag nga
gusto sang Dios nga makig-upod sa aton amo ang incarnation o kun ang pagpakatao ni Jesus Christ mismo diri sa kalibutan, in which that is the ultimate nga gusto sang Dios nga makig-upod diri sa aton, Doc. Yes, and that's correct. Balik kita na sa Genesis 3:9 Yes, and then yes. 14 and 15 nga daw amo na siya ang una gid nga paghatag sang Ginoo sa tawo. Oo, Yeah, ang ato na promise, tunan. ang promise. Yeah. Nga tagaan niya promise nga amo na, and then gintagaan niya sang responsibilidad sang trabaho ang tao amo na ang misyon. Yes. Okay. Nan balik kita sa kay Abraham. Kanami among tong Okay. sining ko ina nga namian ko sini nga I will make you a blessing. Nga sa panahon gali nga kita mag-accept sini nga misyon, pastor. Yes, yes. Yes. Dako gali nga mga pagpakamayo ang May atong panalangin. mahimo. May panalangin. May May blessing, pagpakamayo okay. nga matabo sa aton kag sa aton nga ginamisyonan. Both. Yes. Yes, kita dako kay ti we will be like God kay ti a Yes. God is a God of mission. So if we will do the mission, we will be like him. Okay, in character, Amen. in nature, o kag sa aton nga mga disposition. Plus siling niya, I will bless Yes. them. Okay. Kay ti gin-bless ta ka Abraham, I will also bless Yes. the people whom you will be doing mission. Yes. That's another point no, Yes. sa mission nga God blesses people and then ang mga tao ma-bless man Yes. pinaagi sa tao nga nagahimo man sang kabubuton Yes. ng Dios. Okay, te mo nang So that's the blessing sang mission. Yeah, amo nang plano sang Ginoo. Kagti ang isa pagid ang pasalig sang Ginoo. Yes. Nga if you will do my mission kay ti sa imo kay nambal nga ini nga mission hindi niya sang iban. Yes. Hindi ni ben aton. Iyan ni sang Ginoo because God's mission, ang mission sang Ginoo. Ti silang sa Ginoo, kung ninyo ni buhaton ang akon buluhaton, I will be with you. Magaupod ako Yes. sa inyo. Ang Kanami, yes. tema why? sang sanctuary, no? Yep. Gin-mention man diri. Yes, yes. Ang kung imutun-an ang sanctuary, ang Ginoo gid iya ang naghangyo nga can you make me a sanctuary, no? Yes. That I may dwell Dwell. with you. So amo ni ang gusto gid sa Ginoo halin pa sa una bisan ang tao amo ang nagbiya sa Dios, ang Dios gid iya ang gusto ya magpalapit liwat sa tao. Amen. No? So God who longs to be with us. Yes. Kaya kamo na ang ginimo ya sa kay Adan kag sa ibam. Yes, O yes. diin kamo. Na. Kay ti si Adan ni kasi ibam na lagyo na. Yes. Di ang Ginoo ya gusto pagin makigupod sa ila. Because amo na yang nature sang Ginoo. Now, sa aton nga Tuesday, sobra Alright. nagin kay iya nagid padala ang iyang anak to be with us. Yes. Yes, Emmanuel. Yes. Doc. Kaya mo ni ang implementation na, sumala pa diri sa introduction, no? Amo na ni gi-implement na ang plan of redemption. Amo na ni ang katumanan sa Genesis 3:9. Ang Genesis 3:15. Ang tagna nga ipadala ang seed, no? Nga amo ang magiging manunubos nga mag-break sang head sang serpent. So mo to ang gitawag to nga first gospel, Doc. Kagamo na ni ang katumanan nga si Jesus Christ bisan sa libro ni Isaias gintagna nga mag-abot diri sa lupa kag siya amo ang embodiment sang character of Jesus Christ, which is a missionary God. Yes, kanami. Oo. O kanami sa imo word embodiment, nga fulfillment. Yes. Nga makita gidlaya. Kay ti ang Dios hindi naton makita. So ginpakita ya gid para sa aton nga naked eye ang iyang anak nga pinagi sina, we will be able to understand, comprehend some more about sang ilang nature, sang iyang character being a missionary, a Yes. missionary God. Okay. Kagti, amo na, matandogin nimo. Kagti, si Kristo, iyamo ginaya. Ang iya tuyo diri. Halin pagkatao niya, nagsinultiro siya,
Okay, hasta nga naghamtong na siya, nabautismuhan siya, nagsugod na siya sa iyang misyon. Yes. So, ari diri for 3.5 years, panawag siya sa mga katawan, pang-ayo siya, pangwali siya, ang tuyo gidya is doing the mission of God. Nan. Te, amo ni siya. Tub-tub nga nakabot kita sa Merkules, nga amo na ang iyang culmination dito sa cross, sa Kalbaryo. Yes. So, hindi pa ako Yeah, mag-Merkulis, right. Doc. There is a Tuesday, tungod kay Jesus Christ, no, sa punto nga ini, nga who became one with us, no. I believe, mga kauturan, nga ang Diyos naton nga ginaalagad, nakaintindigid kung ano ang aton nga ginaagyan sa panahon nga ini. No? Sa panahon nga kita nagahimo sang aton buluhaton para sa iglesia, para sa iya. Kag tungod sini nagapati kita nga ginabatyag sang Dios ang imo kag akon man nga ginabatyag, samtang kita nagahimo sang buluhaton tungod kay once upon a time ginagyan ini ni Jesus Christ mismo. Yes. Amen. And that's correct. Nga, tiyan mo na, God became human. Human, yes. Just like us. Mabatyagan niya kung ano kabudlay, ano ang challenges, ngari kita sining kalibutan, nga panaginiyahan sang kaaway. Yes. And that's it. So, amo na. So, now sa Wednesday, ari na diri, Jesus' life and ministry. Okay, nga ang Diyos nagapadayon, pakig-upod sa aton. Kag diri sa Wednesday, naton makita naton diri ang cross kag ang resurrection. Yes. Yes. So ari na diri ang gin-reveal na gid diri kung ano gid ang mission ni Jesus Christ. Kag siling pa sa Lucas 19 versikulo 10, ang mission gid ni Jesus Christ is to seek and to save the lost. Yes. Diri ko actually, Doc, naintindihan ang Matthew 6:33. Hinabalang ginamba sa Biblia, seek ye first the kingdom of God. Okay. And all these things shall be added unto you. Nga ang pangitaon, kay ti amo ini ang nadula, Nga nadula. no? Sa Garden sang Eden. Kag ano ang nadula? Ang kingdom of God kag ang righteousness. Amen. In which makita lang gid kay Jesus Christ. Kay sumala pa sa tun leksyon nga si Jesus Christ is the only way, the truth, and the life. No? So, padayon ang iyang misyon, hasta nga ini nga misyon, iya inigin pahangop sa tanan nga mga tao sa iyang panahon. Kag sa teksto nga ginhatag sa atong leksyon, ang Juan Kapitulo 3, versikulo 16. I believe, memorize ini. Bisan sa mga gagmay nga mga kabataan, ang for God so loved the world bala Okay. nga teksto. So ano yung madugang rin? Yes, and that's correct. Si Kristo sa 3.5 years nga iyang ministry, sa iyang pagmisyon. Bisan gani ang iya pang mga disipulos, hindi pa gid nakatungkad Kung ano gid kung ano gid ang iyang katuyuan. katuyuan. Tub-tub nga nagbiya na siya, napatay siya. Yes. Kag dira pa sila nakatalupang. Damo na bala kung sa mga kauturan. Nga kung ara sa imo, daw hindi mo balihon. Daw hindi mo i-value. Pero kung wala na, dito ka na mangita. Yes. Dito mo na, ay, amo galing ng tuyo. Nga amo na ari na di. Amo galing ng tuyo. Do amo na ang experience sa mga disipulos. Okay. Nga, sang nadula na si Kristo, dira pa nila nahangpan. Nga amo galing na ang tuyo, ang misyon. That's why, blessing gid man kay di plano man gid sang Ginoo nga magpasiguli sa aton mga kauturan. So amo na siya nga nahangpan sa mga disipulos kag bisan kita karon ini ang tema sang 1:3:16. Okay. Nga ginhatag niya ang iya bugtong anak agud nga ang bisan sino. Okay, mga kauturan inablang word bisan sino. Tama nang importante. Pero hindi man na sila kabalo. Kung hindi man kita, magpaybalo sa ila. Agod nga magbahin sila, kabahin sila, sinang idea nga ang bisan sino, after we have told them, after we have done our mission to them, they will become part of that group. Ang bisan sino nga makabaton sa iya, may kabuhi, nga walay katapusan. Yes. Aton
akong dungagan diri Yes, sa yeah. aton Wednesday nga ang cross, no? Ang kamatayon ni Christ sa cross kag ang pagdawat naton kay Jesus Christ is part of a process of a reconciliation process Yes, I like that in word. which ang Dios amo ang gusto nga ma-reconcile Amen. balik ang tawo nga nagbiya sa iya. Kag ina matabo ina kung dawaton sang tawo ang ginhimo ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo sa cross. Yes. No? Kag amoy na ang ginatawag nga mission attribute ni Jesus Christ sa Ginoo actually dok. That is still part of a state kana balang nature sa Ginoo nga ipasa niya sa tao. You know, may ara bay kung sa atong doktrina may ara ginatawag nga communicable kag incommunicable. Yes. No? May ara mga like for example, God is all powerful, hindi na yan niya mapasa sa tao. Yeah. God is all-knowing, hindi niya na mapasa sa tao. Pero God may is ara siya na eternal. communicable Yes. nature. Nature. Kag isa sinadok nga ni-discover ko, amo ang mission. Amen. Inang relasyon naton sa Ginoo kag kay Yes. Jesus Christ, pwede gid na niya mapasa sa tao from time to time, anytime nga sa dira nga dawaton lang niya ang epekto sang iya kamatayon dito sa cross. Amen. Dugangan ko, Pastor, kanami na sa imong punto. Nga may mga attributes, may mga karakter ang Ginoo nga hindi ya pwede mapalinton, mahatag Yes, sa yes. aton. Ang iyang pagka-eternal, ang iyang pagka-omnipresent, Yes, omniscient yes. niya, ang iyang pagka-immutable, Yes. nga wala siya pagbalhin. Pero may ara siya karakter nga iya ginahatag sa aton, nga kon ara na sa aton, ang tawag sang tao sa aton, abo ka Diyos noon Oh, sa iya. yes. Kay ti ang gugma, ang Dios gugma ti ara Wala sa siya. aton ang gugma. Oo. Ang Dios mapailubon ti mapailubon man ta. Pero kanami sa imo, karon ko lang na diskubrihan kanami gali kun aton upo diri ang ano ni ang missiologist kay gindugang mo ang misyon. Na ti kun ara sa aton ang misyon, ang espiritu sang pagkamisyon kanami ka Dios noon sa iya no kay gamisyon siya. That's the idea. I like it. Kaya actually, ang mission sa Ginoo is, ara dira sa John 3:16 eh. For God Yeah. so loved the world. Ang Diyos nagahigugma sa kalibutan. Amen. So ang mission sa Ginoo dito nga ihatag niya sa kalibutan ang iyang gugma. Yep. Kanami. And that's correct. Kag balik kita sa cross before sa aton nga Thursday. Oo. Permi ko gini Pastor Rap gina-emphasize nga ang cross bala may duwa na kakahoy, ang vertical Kag ang kag ang horizontal. Nga ang Dios alin sa langit na naog. Okay. Kag ang horizontal nga ang gusto sa Ginoo nga tanan para sa tanan. para gid sa tanan. Amen. Hagupon niya ang tanan. So amo na ang makaturan ang kahulugan sang cross. Wow. Nga nanaog alin sa langit, nagpakadaog diri sa duta, kag pinaagi sinang pagdupa. Dupa Dupa niya. niya. Gusto niya nga ang bisan sino tanan kung pwede Amen. pa. Iya magakos. Magakos niya. Amen. We will be equal and we will become sons and daughters of God. That's Amen. really the reconciliation process. Ang plano gid sa Ginoo nga ma-reconcile kita, mabalik kita, mapasag-uli kita sa iya. Okay, wala na gid kita time sa Thursday, ari na ang second coming. Yes. Yes. Nga ang culmination, sining mission is when He will come. Amo ni ang paglaom naton nga magbalik ako makadto ko sa amay kag kun tapos na akong prepare dito, I will come again. Yes, Doc. So amo na ni Doc ang katumanan. Yeah. No? So ako nakita diri sa atong leksyon tatlo. May promesa and then ang implementation sa cross and then ang katumanan sang sining nga promesa amo ang pag-abot ni Jesus Christ. Ang second coming amo ini ang ultimate no nga fulfillment, final fulfillment sang promise. Kag katuyuan sang Dios nga makig-upod sa tao. Remember mga utod, paghambal niya sa Book of Genesis, Book of Exodus nga gusto siya paghambal niya kay Moses nga build me a sanctuary.
ang word dito actually is build me a tabernacle. A sanctuary because I want to be tabernacle with you. Ang word nga tabernacle is to dwell. Duel. O to dwell with man, no? Amo na nga ining word nga tabernacle gingamit naman ini pag-abot sa Revelation 21 sa dira nga nagapanaog na ang bagong Jerusalem. Naghambal si Juan, behold, the tabernacle of God Yes, kanami. is with men. So amo na ni ang ultimate nga katumanan sang gusto sang Dios nga makig-upod sa tao. Finally, when Jesus Christ will Yes. come, it will happen daw. Yeah, and that's correct. Mga kauturan, isa pagkikipunto nga ako ni Dugang, nga ini nga tanan, nga mga imbitasyon sa Ginoo nga makig-upod sa aton, ang iyang komisyon nga ginhatag sa aton, wala ini kapuslanan kung hindi siya magbalik, mga kauturan. Yes. Kaya amo gini ang aton paglaom nga after we have done our share, after nga kita nagpartisipar sa iyang misyon, mga kauturan, after nga nangin misyon kita, nga ang karakter niya ari sa aton, wala ini kapuslanan until Christ will come again to culminate sining tanan. Mga utod, wala na kita sang panahon kadamo pagitani sang amon nga i-share ni Pastor Rafael Carado, apang mga kauturan, kami nagapati nga subong na matamat na kita sanagan sining word nga misyon. Kaya muni ang aton lifeblood sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Aton i-share ini nga mga buluhaton, mga kauturan, kay siya Dios sang misyon. Pastor Rap, last word nimo. Sa aton nga mga kauturan, ang akon nga ibilin nga punto nga para sa aton tanan is ang Dios gusto gid iya nga makig-upod sa aton. Liwat, no? Tungod lagi kay nadula kita, no? Pinaagi sa sala, na-separate kita pinaagi sa sala. So gusto sang Dios nga makig-upod gid sa aton liwat. Kag kabay pa nga sa pagtuon sang aton leksyon, no? Dulong ini sa aton pastor sang pagpanghuna-huna bala nga ay part lang gali ako ya sang plano sang Dios. Samtang ako nagahimo sang misyon, iya gid gali niya sang Dios nga gusto nga makig-upod sa akon kag sa akon pamilya, sa akon silingan amo na nga mag-participate kag mag-join ako sa sina nga misyon. Amen. Mga kauturan, dumdumon naton nga ang misyon, initiative ni sang Ginoo. Amen. Karakter ni sang Ginoo. Yes. Iya lang kita ginadapit nga buligin nyo ko sini nga buluwaton. Buligin nyo ko sa pag-reconcile, pagluwas, kag pagpaandam sa mga katawan sa akon nga pagbalik. Mga kauturan, katulad sang Ginoo, wala siya nag-give up. Padayon siya kay iyang karakter, wala hindi magliwat. Mga kauturan, kabay pa, nga hindi man kita magliwat sa aton mga buluwaton, sa pagpahibalo sa katawan, tubtob, aton mabaton, inang padya nga walay katapusan. Amen. Sa hindi pa si Pastor Rap magapangamuyo mga kauturan, ako anay pasalamatan, ini ang aton nga mga katawhan sa luyo sining aton nga programa. Ang mga mag-asawa, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, John and Goldie Joligi Jr., Hiboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Femidon Vandest, ang mga magulutod Marlene, Jimmy and Anely Treño, ang mga magulutod Jenna Federo Ilumer, kag Sir Alex Federo, kag si Ma'am Marlubel Hirota Lorin. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Pastor. Pangamuyo kita. Amay nga langit nun, balaan, nga mo ang naghimo, kag nagtuga sa amon, pasalamat gid kami sa imo Ginoo sa sining panahon nga kami nakahimo sa pagtuon sang amon leksyon, ini nagdugang pagid sa amon sang paghangop. Kung ano gid bala ang amon nga purpose kag misyon man diri sa kalibutan. Kag ini nga leksyon
amay naghatag sa amon sang kadasig sa pagduso pagid sang imong buluhaton. Kay kami nakabalo nga hindi ini amon apan imo ini kag ikaw ang amo nga Dios nga nagsugod kag magtapos man sini nga buluhaton. Panalangini ang tanan namon nga mga kauturan nga nagatuon sa amon leksyon kabay pa sila man upod sa amon makahimo sa paghangop sini nga may ara gid sang pagpaubos sa kaugalingon nga ini nga leksyon makahimo sa pagtudlo sa amon mag-change ang amon nga lifestyle kag sa amon nga buluhaton sa sulod sa iglesia sa ngalan ni Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen.